Sa Good Vibes Weekend, padayon kita sa paglagaw sa Negros Oriental sa tripping ni Ruming kag Kilalahon na ginakabig Twin Towers sa Bacolod Volleyball sa bida sang liga. Padayon kita sa paglagaw sa Negros Oriental sa tripping ni Ruming. Halin sa mo sini nga slide, ini naman nga slide ang gintestingan ni Ruming. Oh. Hop, hop. Bawas out. Wala pa. Ina sa sini nga episode sang tripping ni Ruming buwas at 9 a.m. Sa edad nga 13 kag 14 anyos halos yara na sa 6 feet ang kataason sang ginakabig Twin Towers sa Bacolod Volleyball. Sa bulig nila nangin kampyon ng St. John's Institute sa 2024-2025 Elementary Volleyball Competition. Aton kilalahon ang Laborte Cousins sa episode sang Bida sang Liga sa Sunday, 9 a.m.